Ka-record ang sunod-sunod nga kamatayon sa mga baboy ang banos ang dumangga sa Iloilo subong lang nga bulan sang Hunyo. Senda Revision Pomporadyo kay Eugenio de Castillo Jr., Municipal Agriculturist ang Dumbangas. Iyagin pahayag nga wala pa nila matumod kung ano girang ginhalinan sa nga mong kamatayon sa mga baboy kag kung may kang tanan bala ini sa African Swine Fever kung ASF. Suno pa kay de Castillo, inakadtuan na sa mga livestock technician ng lugar kung sa diin may na-record nga mga napatay nga mga baboy agud nga mausisa sa maayo. Ginpahayag pa ni de Castillo nga wala sa nakita nga bisan ano nga sintomas nga kaangay sang iya sang African Swine Fever bagod wala sang pantalo kun hilan at mga baboy antes napatay. Sa baylo, suno sa iya gulpi lamang ng luya mga ini kag nagkalamatay. Suno sa tagiya sa mga baboy posibleng virus ang ginhalinan sang kamatayon sa ilang nga mga hinuptanan. Dugang pa ni de Castillo, nagsulat ng Municipal Agriculture Office sa Provincial Veterinary Office agud nga maimbestigaran ang among insidente. Ti hambalya siya do ano man kuno basta do virus man amo na Virus man. kay ang hambalya. Kay ti isang time nga to nga na is 2024 though ang observation daw pareho man nga nag-start nga wala na magkaon no, tapos following sina may mga ano na may mga hilanat, may mga rashes so sulat na kami sa kay Dr. Tabuada, ang atong provincial veterinary officer nga mag-conduct sa investigation.